sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline! Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:07. Maing aga kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Subong nga adlaw mga kaaksyon, Martes kita, ari na sa Agosto 17, 2021. Aksyon Hotline! Bukas na nga ton sining Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube, plus ang Twitter account mga kaaksyon,
Text hotline naton 0963-757-0874. Kagaton sini nga live sa Facebook bukas naman para sa inyo tanan-tanan nga mga mensahe. 2 to 3 liners lang para mabasahan tagid tanan-tanan. Anyway, sa ngalan sang regular nga anchorman, aksyonar tay hupon ini sa aksyon Bryan Morden. Talos nga magpangalagad sa inyo tubtob las 9:30 sining aga mga kaaksyon. Ano ba lang mga balita nga dapat atong tutukan sa pagpangalagad? Pabalikan ta this morning mga kaaksyon sa aton sining patrol ining napatay o kung nasapwan patay kahapon dito sa banwa sang Don Salvador Benedicto nga may ara sang higot sang sapatos ang iya sining liog, pero ini siya ang taga Barangay 14, no? Purok Boulevard, Barangay 14, diri sa syudad sang Bacolod. Ano blang istorya sa iya sining kabuhi nga nakalabot siya dito sa Sitio Pandanon o kon Sitio Tuburan, Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Ang iban nga balita mga kaaksyon diri syudad sa Bacolod, karon padayon ang monitoring, padayon ang contact tracing, padayon ang back tracing sa mga aton sini otoridad sining panibag-o nga kaso sang Delta variant nga nakit-an dira sa may Barangay Mansilingan, isa ka 63 anyos kag isa ka 3 katuig mga kaaksyon. Matsuno iya sa report sang barangay kag ni City Administrator Ang ining duha naka-recover na naman sining nasambit iyang Delta variant mga kaaksyon. All in all, ang Bacolod subong may ara sang 4 tanan ka kaso na sang Delta variant, isa sa Banago, isa sa Sumag kag duha sa Barangay Mansilingan. Samtang sa probinsya sang Negros Occidental, maga-question karon a sort of explanation lang naman, no? Ang tuyo nga matabo sang provincial government sining may naglupok man nga balita nga pinakauna nga Lambda variant halin sa Peru, no? Ang Delta from India, ang Lambda from Peru, no? Pinakauna nga Lambda variant mga kaaksyon sang pungsod Pilipinas yates diri sa Negros Occidental sa banwa sang Valladolid. Ining isa ka babayi iya nga nagabusong ay nagbata naman gani pagkatapos ang sample niya sinigin padala dito sa genome, nagwa iya nga positive siya sa Lambda, no? And gina-question karon or ginapamangkot karon sang provincial government kung paano nagwa ining Lambda nga ini. Rason nga ang provincial government, si Governor Eugenio C. Lacson, nagapalayag sa publiko sa Negrosanon nga hindi lang gin magpanik kay ginausisa nila tanan-tanan ini mga kaaksyon. Amo na mga balita nga lo istoryahan naton karon sa aton sini nga pagpangalaga diri sa balita lokal. Ang mga dalagko nga balita sa national ti kagabi, si Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon, nagpatigayon sang Talk of the Nation. Ang pinakasentro sang ila sining inistoryahan ay of course wala sang iban amo si COVID-19. Sulo kay Presidente Rodrigo Duterte, ang pungsod Pilipinas karon medyo nagakabatyag gid man sining Delta variant nga ini. Rason nga ti suno sa iya ang Pilipinhon dapat nga maghalong gid kita. Ginehemplo ni Presidente Rodrigo Duterte ang 1918 kag 1919 nga Europe flu mga kaaksyon nga naglabot iya sa mga 100 milyones ang nagkalamatay sadto mga kaaksyon. Suno kay Duterte, hindi ni naton dapat mahitabo diri sa aton. Rason na suro sa iya, kita nga mga Pinoy, kabalogid kita, maghimo sa makatikang para mapalayo sa aton ining Delta variant mga kaaksyon. Magluwas sining nasambit iyang party sa COVID. Of course, ginmono man ni Presidente Rodrigo Duterte, no? May ginmono man to siya nga mga projects sa under administration niya sa mga pumuluyo, mga land reform program, ginpresentar man kagabi. Pero kagabi, isa man sang ginmono ni Presidente Rodrigo Duterte, amo ini ang pagplano nga magpangayo sang bakuna didto iya sa United States of America. Amo ning tawag naton nga imo suka, imo kaon. Suno kay Presidente Rodrigo Duterte, siya maghingyo kita sa US. Siya kung may ara man lang sila nga sobrang bakuna,
maayo kita diri sa pungsod Pilipinas. Di mayo managaling kayong US mga kaaksyon duway manyaga tumar kaugot diri sa pungsod Pilipinas despite sa mga ginpanghambal sadto nga mga kahang-kahang ni Presidente Rodrigo Duterte, ilabi na gid sa mga soldiers nga ari di sang nagligad ang away sang US kag ang away sang US mga kaaksyon sa ginumuray sa China nagaintrang Pilipinas kiti ato ng West Philippine Sea sa ato tanan na nabatian ato sang presidente sang US makaaksyon ang mga makahang-kahang nga palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. But kagabi, aminado si Presidente nga kulang ang bakuna diri sa pungsod Pilipinas rason nga sumulod siya huna-huna nga mag-ayo kita sa US. So kung may sobra lang naman, maayo tatos ilang tagaan kita prioridad diri. Why mention kung mangayo gid lang o kung baklon. Amo nang palayag makaaksyon na dumduman nyo Agosto 3, may ginpadala iya nga 3 million shots diri sa pungsod Pilipinas ang US mga kaaksyon. And aside sinang bakuna, may ara pa sa mga medical supplies, no? Medical supplies kag iban pa nga mga kinahanglanon naton diri sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon ginpadala sang US. May mana, okay gina nga magpaumod kita kay nga ang ikasarang sang US the first world country ato sila sa Europe iya kita diri sa pagkalayo sa katon sini distansya dapat magpaumod gid kita. Salamat Mr. Presidenta kay ti nakit-an mo nga makabulig sa aton pila ka adlaw amo maning pungsod mga kaaksyon sa US mismo. Ang nahatagan kagabi man sang concentration sa aton sini nga mga Pilipinhon ang pagpresentar sang taga Department of Health mga kaaksyon. Anong ginpresentar sang DOH? Ining pag-question kag pag-explicar or pagpa-explicar sang Commission on Audit o CONCOA sa 67 bilyones pesos nga ginapangita karon kung ano ang gingastuhan sini ang 67 billion pesos nga COVID-19 funds. Nagligad ang kuwag hambal ang balya DOH Secretary Francisco Duque III, taga DOH da, abi explikaran yun diin inigin gasto ang 67 bilyones pesos nga gingamit iya sa kasagsagan ni COVID-19. Tiduay ginto yan nakatikab si Secretary Francisco Duque III mga kaaksyon. Tikom bibig gid siya mga sobra naman isa ka semana nga nagwa ining pamangkutanon sang kuwa. Pamangkutanon sang kuwa mga kaaksyon. Kagabi, ginpresentar sang DOH mga kaaksyon kay Presidente Rodrigo Duterte ang kagastuhanan kag iban pa. Gina-expect naton why naman gina-expect naton nga ti pangitaan nila tanan sang ideya kung di nagkalaladto ini. Kung may mga resibo man ang kagompleto sa mga resibo kag kompleto sa mga detalye da nga mahadlok ikaw yung magpresentar sa kudit man. Dibla? Pero ang pinakagrabe nga ginpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi amo ni ang medyo masakit-sakit mga kaaksyon kag makahatag sang dalan sa aton pila ka mga public officials kabay pa nga hindi nila ni pagsundon nga sudo kay Presidente Rodrigo Duterte kamo nga mga gabinete ko hindi ninyo pagsunda kung ano man ang mando sang kuwa. Grabe yan no. Siya ba'y inyo dang kuwa nagkulo question na sila ba'y dasla ako ya ang sundon nyo follow my order hambal ni Presidente Rodrigo Duterte. Di anong matabo siniman, hindi natakaroon di magrespeto sa kuwa nga ini. Sa hambal ni Duterte, sa kay imposible man nga ginpangkaawat ining kwarta nga ini, no? Imposible man na, no? Amo nang hambal niya ang state auditors, hambal niya should stop flagging deficiencies sang gobyerno nga ginagasto malang sa husto. Amo nang tinaga ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi. Korte iya mo pero karon ang kuwa makaaksyon ti ginakabig naton iya nga nalakip ini sa 1987 Constitution, no? Nga ining kuwa nga ini ginakabig nga isa ka institution agod nga mag-audit kag mag-define magpangita sang kagastuhanan sang gobyerno to present sa publiko nga nagapanag-iya sang kwarta amo ning ginahimo sang kuwa pero kagabi
nanginwala sila sang pulos kay Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio. Ano balang implikasyon sini? Ba kung sino man to mga public officials, ngayon na balang mahiligon mang magpanguot sa kwarta sang gobyerno, basi nakabati to kagabi, kag sundon man nila ini nga, bayda ang kuwa. Aksyon Hotline. Dali lang pabati ko sa inyong porsyon sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte in support sa sining nga aton nga statement nga aga. That do not put so much importance yung yung pang matter of course yung kanila. Ako mismo 3 beses na ako na yan nga, hindi sila makahintay. You know, papers, bureaucracy takes very long. Sometimes the documents are deficient. So, you need to correct. Hindi naman kasi ito kuha. If kuha were the ones preparing the document, tapos we just implement, madali. Nandiyan na lahat ng gusto nila. Ito ngayon, yung may audit sila, yung preliminary audit nila, tapos mag-exit conference sila, at tapos i-release nila yan. Yung papel na yan na preliminary audit, pag inilabas mo yan doon sa media, it becomes the gospel truth. So you are now with something like may suspicion agad. Mga kaibigan, matagal ako sa gobyerno, nangyari na ito sa akin. Nanalo ako, gusto kong sabihin sa COA na gusto kong bulyawan. Sabi ko, sinabi ko na sa inyo, gano'n. Hindi kayo maniwala, padimanda-dimanda kayo. Umabot kami ng Supreme Court. Aksyon Hotline. 2 beses sila tumba. Siya sa Court of Appeals. Ang problema kasi dyan, I said, the paper that they're holding or papers that they are in their custody are really insufficient and deficient. Kung kailangan, huwag ka munang mag-audit hanggang hindi pa natapos ang trabaho ko. Aksyon Yan lang Hotline. naman sana hinihingi natin. Do not conduct an audit on our work na ongoing pa. Kasi dinodocument pa yan hanggang ngayon. Kung birahin mo ako ng exit conference tapos may deficiency ganun na i-publish mo, I said that statement of yours in that paper becomes the gospel truth. Aksyon It Hotline. is not fair to the people kagaya mo who has been working, toiling para sa alam ko gusto mo nang mag-resign, pero alam mo rin na tatanggihan kita. Ngayon, noon, you have attempted to resign twice. I expect you to say something to me up this way, mag-resign ka. Sabihin ko sa iyo, hindi. Wala ka namang ginawang masama. Bakit ka mag-resign? Kung hanapin nila dyan, kung mayroon silang makita, in the end, if you find that there is mga nawala dyan, mga 500 pesos, edi magdemanda kayo. Aksyon Hotline. Punta ng Supreme Court. The Supreme Court will be a fair arbiter of things. So, ganon. Hindi, huwag kayo maniwala ng Ako mismo, Presidente, ako mismo nangako na I will protect you, people. It includes your money. Do you think papayag ako na may isa dito sa cabinet member magnakaw basket 1,000? You really think that I would allow it? Siyempre, dadating sa akin yung report na yan. May mag-report pa talaga, sir, si Marami dyan sa ibang departamento, but not the cabinet members. Yung mga
papel na kulang-kulang doon sa baba. Ang problema, it is attributed to the head of the department. Hindi niya kaya lahat tignan yung papel araw-araw. Sus Maria Josep. At sasabihin ko sa inyo, ako na mismo ang nagsasabi sa inyo, papayag ako. You think I would allow magkabarilan kami kung ganun? Now, I'd like to ask Undersecretary Vega to explain where's the money, how much was spent, kung saan. Kung gusto ninyo, yung anong naiwan, ibalik na lang kaagad ninyo. Kayo na lang ang magpatakbo sa COVID program. You return the money. Whatever is left of that, hindi pa nagastos. Kung ganun lang naman na you are being pictured as a corrupt official sa trabaho mo na halos. Aksyon Hotline. Apot ang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte, i-take over nyo ang pagtrabaho sa COVID. Aksyon Hotline. Pero kagabi nag-explicar naman sila. Nag-explicar sila gabi, pero ang tinutuyo sang COA nga dito mismo ipadala sa ila. Aksyon Hotline. May explicar man lang gari, pero may mga tinaga pa nga mga manamit-namit aling kay Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Hotline. Las 8:24 na. Anong implication sa mga kaksyon? Ano ayhan ang dako sining tawag sinaman ang pagkapaslaw abi ni Presidente Rodrigo Duterte and his administration sa paghambal nga hindi pagsundon kung ano man ang pwede or gusto matabo sang Commission on Audit. Aksyon Hotline. Ang COA gintukod malang ni bilang independent institution sa Pilipinas, ginapid ini sa 1987 Constitution agod nga mag-examine kag ang pinaka-role nila sila diri pangitaon ang mga kawatan sa gobyerno. Aksyon Hotline. Kag kon maglabot gid man sa diin nga mga korte ti isabton mo lang ti mo na yung trabaho sang kuwa iya nga gintukod kay para mangin balanse kita diri sa pungsod Pilipinas ti karon kung maginamo sinaabing nga bay inyo da sila di pagrespetuan na karon respetos kuwa da. Aksyon Hotline. Pero dugay-dugay pagbalik naton makaksyon mangonseho kita sa isa ka abogado ano bala mga dapat illegalidad nga magkalahinabo sina diri anong pwede nga himuon sang kuwa regarding sini although nga ini statement pa man lang ni Presidente Rodrigo Duterte pero sigurado kung taga-kuwa subong ang kilay na subong daw sinunog ni Aksyon Hotline. Presidente siya kuno mo do not follow kuwa, follow my order, I am the President. Aksyon Hotline. Ano ka na? Las 8:26 Aksyon Hotline. pagbalik karon pa explicar ta sa abogado. Anyways, pagbalik ko karon man dugay-dugay, prepara ng inyo ang mga cellphones dira. Pakibukas, paki-charge, paki-on, kay mahatag kita 500 pesos. Anyways, this morning, duha ka 500 panghatag ta, preparar gid ka muna kay nga, dako na nga bulig ang 500, bakal-bakal da sang kung ano da. Aksyon Hotline. Iri may connection sa pagselebrar today sa ika-52 anyos na ng anibersaryo kag kadlawan sa Aksyon Radyo Bacolod, mga kaaksyon. Aksyon Hotline. 2006. Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program. May aga lang kay Madam Diding Alojamiento. Action Bryan, pamati lang kami di Antipolo, Pontevedra, no? Adlaw-adlaw alojamiento. Salamat, God bless us all always. Hamis Lobrigo, ti mano kada? Mati na lang ta. Si Amy Divina Gracia, hello, good morning, happy 52nd anniversary. Shout out sa family Divina Gracia sa Barangay Alihis, family Barina Galvez in Bago City, and family Kalimpos Buka in Barangay Santol, Binalbagan. Always kami ga-monitor Action Bry. You guys are very dedicated and passionate by giving every Negrosanans of accurate news and information, good service and entertainment through your drama programs. God bless to ARB and more power. Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa sinanga compliment. Mag-amo na kabasa kami ga busog ang amon nga tagipusuon kang dughan, no?
Dad Sabiria, good morning, Aksyon Bryan. What a statement from the highest official. Corruption is real. Barangay Sumag kami. Happy 52nd anniversary. Sira, ang corruption to, diya matuntuod. Damo ginang malanggaranon sa corruption. Pwerte. Franklin Escudero, good morning, Aksyon Bryan. Happy 52nd anniversary. Arb, salamat. God bless us all. Si Rizami Castor Gangoso, good morning, Aksyon Bryan. Happy 52nd anniversary, Arb. More power and God bless. Salamat. Ana Sinoro, hindi iya pa-resign na. Resign no na. Tiambalya to, hindi ka mag-resign, duki ha. Draklak. Jocelyn Song Comedia, morning Bryan, happy 52nd anniversary, Arb. Salamat pa dayo Aksyon Radio. Salamat gid. Ang inyo suporta da amo nang dako gid nga kwan man dako nga bulig sa amon kang nagaka-inspire pagid kami, no? Ana Sinoro, itindihon ta na lang siya guro kasubo man ano abi presidensya wala ta mahimo. Pero bisan magpresidensya nanay ana, kay may ara kita sa mga layi sa Pilipinas, let us follow what is the layi or the laws of the Philippines, ano? Ang mala ng aton kaya dapat mangin kwan kita kwan kita sa law naton, mangin mag-obey kita. Mo na bla. Jocelyn Araman Chodoro Gaduyon, good morning. Bry, when ka naman bike di sa Langilan? Hi, sir. Hi, sir. Dason nga mga inadlaw, sir. Wow, idol. Ay, may ko ka pa picture sa mo, sir, sa nagligad nga adlaw ba? Thank you, good sir. Pero tigil si Sir Chodoro Gaduyon. Amo ni siyang mamirada sa Langilan pilag adlaw mo. Amo ni magkapitan da sa Langilan, 40 pisan taon ni. Former teacher, former principal, Chodoro Gaduyon. A very nice person, na. Although nga hindi kami kilalanay sa mga past years, daw mga binulan pala kami kilalanay da nga naga-bike ko ba kabuot kasi taon eh. Jima Amar Morales, salamat gid sa La Carlota City. Novi Magapan, may agak sunbray, happy 52nd anniversary, Arb, more power and God bless. Highland na kay lolo ko duti kay lula da sa lapit sa ila ni Ma'am Novi da. Thank you gid. Thank you, Sir Ma'am Novia, no? Regards lang ko na sila Lolo Dutia. Elizabeth Banilia or Kahada. Good morning, Idol Bryan. Happy 52nd anniversary. Pamati, Capiz Pontevedra, Negros Occidental. Athea Kim Iriman, Araman, nagatamyaw sa aton. Che Mihares Luyaw, sa Bangga Tutong, Felisa. Ana Sinuro, sa Ila Bulsai. Rizel Zaihel Mendez Araman, si ba ang amigong classmate kong si Coco Martin o Charles Dilag naga-monitor man ho. Ako yung tagaan mo diya classmate, akong tagaan mo ko din. Merly Gonzaga, good morning Kasumbray, happy anniversary, God bless. Monitor lang kami as always, stay safe. Salamat. Elizabeth Malaka Gamala, nagatamyaw sa aton sa happy 52nd anniversary to ARP. Keep safe everyone, God bless and more power. Lilia Taton Araman, God bless man. Kag salamat sa pagmonitor dira sa Gardenville. Josefa Lupez Caballero, si Milail Oligo, salamat gid sa pagmonitor. Jinky Dayalagdon, ginag-greet niya. Si Junior Eds Bibar, good morning and happy anniversary. Alex Montesa, thank you gid. Eva Gradas Baterna, naga-monitor man. Azer Anieko, imo suka imo kaon ka perfect. Tsakto mandam. Imo suka imo kaon. Christ Carey Paul Javier Tanatan, good morning Idol Aksumbray. Happy 52nd anniversary. Love, love, love DYEZ AM station ko no. Since I was 7-year-old, that was 70s until now, solid DYEZ. God bless all DYEZ staff. Salamat gid ma'am. Thank you again, ha. Jinky Dayalagdon, may agaksyon bray kag kay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milail Oligo, Michael John Season, all family sa Barangay Pandanon. Sige. Rufino Era Gabino sa Handumanan, nagatutok man sa aton nga pagpangalagan. Kano Orita, good AM. Bro Bryan, listening and watching here sa Magalion, bro. Kano Orita. Yes, thank you good sir. Thank you good. Inday Blaza Araman,
Talili Boyet Asparin, nagamonitor sa Sibukaw Banago Asparin family. Wow, salamat git, no? Leon, di na to man. Lion Noskoij. Grabe man ang imong ngalan. Hokson guro nimo. Hokson. Okay, Hokson ka ni sir. Noskoij ka budlay sa apelyido ba? Ana Sinoro ginatamyo ko good morning Aksyon Shine kag Aksyon Ricky Arsaga. Sige. Ginny Linghasa, good morning Idol Aksyon Bray, happy 52nd anniversary Arb from Silay, God bless. Elizabeth B. Sida Aison, salamat kid. Montinula Ining, thank you kid. Jonah Pirater ka David, good morning Aksyon Bray, live kami di Pandanon, happy 52nd Arb. Kadamo gid listener des Pandanon. Say thank you gid sa inyo. Kuang ig-agaw diha si Sir Bayawa, ig-agaw na ko na kayong dakong tao ba nga dako kay tingog diha dapita, ha? Torti, maminaw po nag-Aksyon Radyo. Che Lu, na monitor ma'am 52nd kuno Sige. Si Kwan gina shout out niya sa Bulacan. Hamis Lobrido, may gina shout out siya to sa Bulacan, no? Hasmin de la Cruz. Okay. Ako na dugay. Sige.
pabalik sa aton sini nga pagpangalagad mga Aksyon, manghatag ko anay 500 pesos ano, sa sini nga mga tinion. Para at least maganahan pag aton sini nga mga listeners. Sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-kukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi ruway na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati lang. Base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radio Bacolod. Sa anniversary sa ARB. Okay, alas 8:42 ginaparing naton sini matira ng aton sining winner. Samtang nagahulat kita good AM Aksyon Bryan, happy anniversary Aksyon Radio Bacolod. Erwin niya, Arsinas sang Barangay Handumanan. Salamat gid sa pagmonitor. Good AM Aksyon Bryan, happy 52nd anniversary. Salamat gid una sa walita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Daw reporter man ng isa. Salamat gid. Ari si aton sining linya, maing aga. Good morning. Hello. Hello? Maing aga, sir. Oo. Maing aga. Sino sa linya naton? Kasi Felix Berto Castillo lang. Felix Berto Castillo. Pilang edad tay? 74. Ba, 74 pro do kabata pa sang tingog, no? Anong sekreto ni tatay man? Gapabata-bata lang o kon. Profit na siya, mga pin. Okay. Taga din si tatay gani? At ang sa Bugwason. Taga kabugwason sa tatay giliway gid ko ideya subong lang ko kabalo. Anyways, tay nagapamati kag sa Aksyon Radio, ano? Ang tuwat ng mga taga-perme. Aba. Sign up. Aba, tigay ko bisan pila lang kabilog abi nga anchorman kag reporter abi sa Aksyon Radio, newscaster namon dibe. Pila ka ang korte na lanta. Abisan pila lang ang kaya. No tiyagan. Sige. Kasang maling desisyon si Eric Mabanwa. Abaw. Mga legend Eric di. Mabanwa. Eric Mabanwa si pinabusat. Bryan Morden eh. Yan. Okay. Bryan Morden sa sugto si Rex Canton. Another legend, ano? Si Rex Canton, si Eric Mabanwa. Okay, another one. Okay, dua na. Dado. Okay na. Sa reporter. Reporter si Selvin Graba. Wow! So super legend. No. Super. Si Ate Ocon. Ina pagid. Si Manok Gilier. Ubos. Sige. Sigurado na ko taya. Aksyon Radio gid pamatian mo. Way galigdas no. May 500 pesos kana, sure na 500 mo taya. Way gid problema. Pero may pamangkot ko si mo tay. Kung masabat mo ini, tagaan ta ka 100 pesos nga load. Tagaan ta ka 100 pesos nga load, ano? Basta ako baka pungko di tagaan ta ka. Ang pamangkot ko simple man lang ni time mo. Simple lang. Oo. Ang pamangkot ko simple lang. Ano to pamangkot to ganiman? Dali gid lang. Kung si Durel guwapa kag sexy, ano si Durel? Si Durel Kabato, hindi na Duran yung apelyido, Kabato na sa Kabato. Kung si Durel guwapa kag sexy, ano si Durel? Bilang partner ni Kwan ni Kwan magang daga. Boy Duran, partner niya. Duran. Oo. Pero ano na siya? Ano na si Durel nga sahi? Ano tayo? Siyempre. Pagsa ng reporter man. Reporter, newscaster. Sige, do ka budlagin sa pamangkot ko tayo. Si Durel, tawo man Sige tayo, tagaan ta kada 500 pesos sumala. 100 pesos nga load, hulat-hulat tala na tayo. I-load ko lang na siya. Congratulations tayo. May aga, mabuhay ka tayo. Buti pala ka tanong 600 na? 600 pero 100 na load. Grabe. Thank you. Una sa malita, sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon. Hoy, salamat Aksyon! Felix Berto Castillo sa mga report. Salamat. Good morning.
Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagsabi. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Las 8:46 na sa aton sini nga pagpangalagad. Congratulations liwat kay Tatay Felix Bertoda, no? Castillo, 74 years old. Taga Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, Bacolod, mga kaaksyon. Sige, daligid lang kay may abogado kita nga tawgan si Rimad Tinion. Hindi kita gusto nga mangindalan ini sa iban nga mga public officials, mga kaaksyon. Nga basi maghambal mas laplakad lang nga bay inyo dang kuwa kay amuni ako mayor di, ako gobernador di. Oh. Sa ako na kamo explicar di, no? Sa ako na kamo explicar ti ina nakulbaan kita. No, nakulbaan kita bisan statement lang ini ni Presidente Rodrigo Duterte pero gatatak ini sa una sang mga tawo. Kita mong iya gani nga ang iya tani nga kwan pamuyayaw niya gatatak sa tawo na mo. Sa prangkang istorya. So mura nga kinanglan naton nga ipalabot sa abogado or mga kita sang mga legalidad abi anong pananawan sang mga abogado kaangay sini. Magambal kita kuha makaaksyon tiya mo na ang Commission on Audit makaaksyon. Isa ka independente nga constitutional commission na establish ini siya Constitution of the Philippines makaaksyon nga ang primary function sini to examine, audit and settle all accounts and expenditures sang pundo sang gobyerno, properties kag iban pa sang Pilipinas. Ti kaklaro naman sina guro ti kun iya chipwera or i-disregard tanis la karon ti duway na karon pulos ining kuwa nga ini. Online sa hotline. Sa aton nga linya makaaksyon sa baron tangya aga si Councilor Attorney Cesar Biloria. Sir, good morning. Good morning, Aksyon Bryan. Good morning sa atong tanan nga tagpalamati. Aha, gamay mala niya ako na attorney. Ang statement ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi, sigurado ko nagsigabong not only diri sa Pilipinas kundi bilog naman nga kalibutan. Ambal niya by inyo ng kuwa, ako ang sundan nyo. Anong mga implications sila, Sir Man? Si una, Aksyon Bryan, no, kung hindi gid ma-bat-bat ni ako nanong butsulingon ni Presidente, medyo grabing epekto sina, no? Especially sa mga laymen, no? Especially knowing, kabalo kita nga ang Commission on Audit is a constitutional commission, no? Niara na sila constitutional mandate. In fact, they are totally independent, no? In terms of their functions. Okay. Gimpain na sila to play the role of watchdog naton, nagabantay sa resources sang gobyerno, so on and so forth. Siara na dira ang mga functions sang Commission on Audit. That includes, of course, no, by the name itself, tiga-audit sila. No, ang nabatian naton sa ginambal ni Presidente Duterte, he is referring sa ginaobra sang COA nga may mga audit observation memo, may mga notices, no? Gina-argue ng Presidente nga supposedly hulaton anay nga matapos ang trabaho sa mga ahensya ng gobyerno. So the President is referring to only one of the functions ng COA, which is to conduct post-audit. No? Okay. Post-audit. No? Sinong pagkatapos na sang paggamit sang pundo sang gobyerno, LGU kaman, GOCC, or National Government Officers kaman, makandak ang COA sang audit. But ang post-audit is only one of the functions sang COA. In fact, ang COA is also mandated to conduct a special or a pre-audit, no, na function. Pwede kay mo na ang COA sina, no? So butsilingon, encompassing ang authorities ng COA in terms of auditing. Ara na sa aton nga Article 9, 1987 Constitution Aksyon Bryan. No, so ang pamangkot anong effect na? Ang possible ga effect, no, kung seryosohon gid sang tadaman, ti klaro nga you are teaching the people or any government offices or agencies to somehow defy COA.
no? So kung magpasugot da karon, magpati karon ang LGUs, ang mga leaders naton or any government agencies kay hambal na sang presidente, magpadala karon na ang COA sang audit observation memo lang. Pwede nga hindi na magsabat ang mga opisina sang gobyerno kay ambal sang presidente gani tapuson tanianay bago mag-intra ang COA. Now, klaro, the president is only referring to the post-audit, which is somehow mambal ka, correct man na. Kay mambal na tani nga before mag-audit ang COA, dapat tapos na bla. That's why ginatawag na nga post-auditing. Pero galing, Aksyon Bry, sa aton galing konstitusyon, hindi lang inaamo abi ang function sang sang COA. Madamo pa function ang COA, Aksyon Bry, no? Related sa ginatawag naton nga tawag sini na ila pagka-constitutional commission. In fact, even the constitution naghambal gid wala dapat sang layi sa papel o layi sang tawo nga mapasar para ma-exempt ang isa ka opisina sang gobyerno sa function sang COA. No, klaro ina Aksyon Bry, no, gambal nga wala sang law nga mapasar nga ma-exempt ang isa ka entity sang gobyerno or iyan abi agency o subsidiary sa coverage and jurisdiction sa Commission in Audit. Now even kabalo man kita diri Aksyon Bry, no, while we know nga ang tingog sa presidente ginakabig ng polisiya ina sang executive department, no, mambal din presidente gina-rationalize ng ila dayon Aksyon Bry, gina-justify o ginagaw napagwaan na diyon sa mga written orders base sa verbal instructions ng aton presidente. But clear whether it is a verbal policy or a law, gambal gid ang konstitusyon naton nga bawal ina, no, kay man klaro gid ang sa konstitusyon wala sang anuman nga layi nga maipasab nimo even tingog or verbal instruction sa presidente nga para malayo ka sa jurisdiction sa COA. Now karon if the LGU or if any government agencies or instrumentalities mag-follow karon sina kag i-define nila ang COA simply because the president already natawag na nagpagwa sang tinaga nga daw instruction, illegal na siya, unconstitutional, no? Pwede da maigo iya. Kasi why man yung problema ang COA. Ang COA yung natungtong man niya sang bato sang constitutionality Aksyon Bry mo. Yes, correct. Unless if the COA acted outside its jurisdiction or it abused its jurisdiction or authority, di pwede mo man na Aksyon Bry ma-assail, no? Usually gani gina-raise ng issue sa let's say may mga audit observation memo, may mga notice of disallowances. So pwede na iya ang isa ka affected na government agency or LGU can assail the findings of COA. They have all the manner of attacking or assailing the findings of the COA. Kasi in the first place, ang allegation or ang statement ng COA are based on facts, no? So kung nagapati ang isa ka-affected ng LGU, let's say, siyudad sa Bacolod, sa findings ng COA, pwede man na ma-challenge. Na wala man na may nagabawal na mag-challenge. Siguro, kabalo man kita sa atong presidente, no, ang ginanamin niya siguro nga dahil kami sansanay. In fact, damon ang nagkalatabo the reaction Bry sa Negros. Nadumduman ko, naging kabahin ako sa isa ka LGU, natin Bacolod but sa Negros. Bago lang kapungko, 20 days pa lang may audit observation memo na ang isa ka LGU na bago lang nag-take over sa administration. In fact, nagpadala kami letter man sa COA, no, especially sa head sa office, nga dahil anay chance bala i-process anay ni namon before magpagwa sang audit observation memo. And I think do amo ng punto sa presidente naton, no? Basing ginanamin nga nabla nga mga wala pa kompleto ang records, paano kabi nakabase nga nag-violate sa accounting rules or auditing rules kung wala pa na kompleto. May mga amog man naguro nga hagna o kakatabo Aksyon Bry. Feeling ko lang, attorney, feeling ko lang na doon na-irritar ni siguro lang ay amo na ning sitwasyon tang pandemya, amo pa yung kasabad sa inyo sa gigapangayo di sa mga explanation di. Doon mo naguro. Naintindihan ko na Aksyon Bry, pero galing, hindi mo na malingkaw sa COA. Trabaho na nila. Otherwise, sila naman na may dereliction of duty. Correct. Sila naman na karon nag-violar sang mandato sa ila. So, maintindihan taman ang emotion. But I think
siguro aton mga mayors, ang aton guro LGUs, ang aton mga government agencies o instrumentalities sa national government. Siguro may ara man na sila action bike wa na pangintindi nga kabalo na sila sa jurisdiction sa COA, mga authorities sa COA. And obviously, I hope they will not follow. Kay estupido ka nagid, sorry to sa term action bike, estupido ka nagid. Ignoramos ka nagid nga kung mapadalaan ka sa notice ang COA, sabat mo, presidente, nagambal ka, pa kami kaya tapos ang project namon. So, I don't think na may magamit siya. Hindi malikawan, kag hindi na posible nga, hindi na malikawan nga matabo sa iba na attorney mo. Feeling ko lang, subungan ni Guro, basi naga-yo-home ni sila, kag basi sundon, gid pero ay nablang lango-lango lang istorya. Yes, basi action dry amo na bala basi abi nila pariyo lang mambal nga i-postpone ta ang barangay election na. Ma-postpone lang ang barangay election kasi wala budget ang pag-elect, hindi talaga ang budget. But not in this case, no, not in this case. So, pero kung mangkuton mo kung if the president is really serious sa tinaga gid nga mambal sabi nga hindi ka mo magpati sa kuwa. Kay sana batian ko action dry sa interview niya, sa statement. Ang ginanamin niya gid ang post-audit. Nalipat, I do not know kung nalipat ang presidente sa isa ka function sa COA. Kay na-mention ko na action by, ang COA action by, pwede ganit siya action by, maka-conduct special audit action by. Nung kay part na action by, kang iyang nga function. No? In fact, amo na ginangambal naton, nga kung nagapat, example sini may mga urgency, may mga kinanglan nga special nga audit. So, pwede agadi ang COA ka-conduct niya sang special pre-audit mo. Kasi way pa matapos, kay kung nakita niya nga from the start pa lang nga daan, pala na ang proseso mo, pwede agad ma-call attention. Kaya mo ng trabaho niya action bright. That's why hindi mo mabasol si COA nga nagpadala sang sulat sa DOH. Kaya mo managaliging pinakatuyo. Mas temprano, ba't hibaluon kon ano maluso, irregularidad, ini para mauntat ta. Attorney, ano? Yes, in fact, ang special or temporary nga special pre-audit sang COA, nagapabalo na si mo gani, ginagaan niya ka na chance nga i-correct mo ang imo deficiency, ang kakulangan mo. Meaning mambal na sa sibo nga sala ni, dapat diri mo ni ginagi, ginamo mo ni, ginagaan ka gani chance. That's why may ginatawag kita nga observation memo. Observation pa malang na i-action by sa COA. Yes, correct na. Na-observe ba lang nga malakat ka to sa Burgos, papakadto kay mo Santa Fe. Di siyempre, mambal ang COA, balik ka, dito ka agi. Kaya ang pakadto Burgos siya, dito sa likod mo, hindi pa diretso. Within the authority, hindi i-action by sa COA mo. So meaning ginagaydan kanila gani mo, no? Mas temprano pa. Yes, yes. Pwede gid action by kay number 1. Kung nakita sa COA nga necessary kag appropriate man. In the first place, kung magkarambula na karon ang proseso sa gobyerno, kuba man ang gobyerno sa Pilipinas. Pagkabalong man ang COA, kabahin man sa pungsod ta. So parehas sa gani example ko lang, before magtalang ang isa ka tawo, kung nakita sa COA nga nagatalang ang dalan, so may opportunity nga i-correct niya, padalang ka na observation sa COA, mambalang COA nga hindi na pwede. So pangita ka na lang iban, dabi nga pamaagi. So part na action by sang trabaho sang COA under sa constitution naton. Rason nga ang mga listeners sa subong labi na gid ang mga public officials ta once the COA gani magpadala sa mga memos na sa inyo, don't dare them nga i-disregard mo ni kay gina-guide ka mo gali to avoid filing cases later on, attorney. Yes, correct. Kung mga audit observation memo pa lang, hindi padalang ka memorandum. Hambal sang COA nga daw sala ni. Kung hindi mo pag-correct, posible padalang ka na sa uli notice of disallowance. Disallow na. Meaning whatever you use hindi pag-recognize ang gobyerno, pwede na ipabalik pinakadlaw sa gobyerno or i-suspend sa gobyerno, padalang ka notice of suspension. So, ang project mo, na ginagamitan mo sang pundo sa gobyerno, hindi mo na pwede magamit na. Otherwise, ikaw makakasuwang ka kriminal, makasuwang ka administratibo, kung nagasto dati, bayaran mo na iya, hindi na magbayad ang gobyerno. That's why nga ginalikawan mo na, action by, kaya makita ganit sa mga contractors na, nga may mga notice of disallowance na pundo na sila nga magasto sila nga way sila inugsukot sa agencies ng gobyerno o sa LGU. So pwede gina action by matabo. Katahom sa explanation, attorney, short, brief, concise pero naintindihan naton. Anyways, advice mo, attorney, bilang abogado, hindi kun
sa aton nga mga government officials subo nga naga-monitor kag sa may tuyo pa nga mangin official sa gobyerno pila kadlaw nga ang tuyo man basi magpanguot lang sa kwarta. Attorney, go ahead, attorney. I would advise magbasa-basa man sila sa panit ng saging. Aha. Kung hindi nila maintindihan, konsulta sila Tan. wala man na actually nagadalok ang POA sa mga ILA guidelines, no? In fact, subong tungod sa modern nga technology, you can scan everything. Makita mo na nadara sa COA, sa DBM, all you have to do is to follow the letter of the law. No, kung klaro malang ang layi gambal nga amuning dalan sundo naton. I would advise na kung wala ka nagapangawat, wala ka gid kakulbaan, especially COA Yes. action right. Aha. So mula na gurong aton mahambal para sa aton mga kauturan action right. Salamat, attorney. San o ka pa'y magpa-konsihal dis Bacolod man? Na tanan nga. ako Sige ko lang, Action Brian. magpapili ka konsihal. Isa na ko nga magbulig kampanya si mo, attorney. Kung may kinaano gid man. Thank you, Action Brian, no? mhm. Pero amo na ginapansin dito sa Pumuluyo. Aha. Sige man sa visual. Kung We sa will bagay. see, Salamat, salamat, Action Brian, sa imo. Aha. Ha? Salamat na yung aga sa inyo. Good sa morning. mabuhay mo programa. Yes, mabuhay Thank ka, attorney. you, Action Brian. Mabuhay. Yes. Attorney Cesar Distrito, Biloria mga kaksyon, amo na yung abogado iya nga may programa kundi ang may abogado kaya action names nga antes mag-abre ang tikab sang baba nila, kinanglan may ara ka ginaya sa mga bayad syempre kay ginaeskulahan nila nimo. Gintun-an nila ini tanan-tanan. Siya di nagasto ko ni mo na. Pero may ara abogado yang libre amo ni mo na nami man na. Pero di nato no basol abogado naton kay professional nila mo, no? Pero sa aton di antes gatika baba tadi bayad man tadi sa aton nga manager ding nag-hire sa aton namo na be sa Aksyon Radio. Si Attorney Cesar Viloriaya. May programa Aksyon Nam so na may programa di sa aton kung Domingo, no? Ano tong titulo ganin man? Aksyon legal kundi ka magsala. Pwede kaya ka tawag ya on air kag mamangkot for free ya. A sort of advice, legalidad, Attorney Cesar Viloria lang na. Subong, may ara sa ganiya online sa Facebook, may pangitaon pala ka i-share ko na sa akon niya account. Dito ga live man ni siya upod sa iya sining nga amay man, duwa sila, puro legalidad. Pwede ka to ka chat, ka text kag pamangkot sa mga initials nga gusto mo hibaluon. Anong papangitaon mo na? Ang aling kong kisa, ining mga kaangay, sining mga tao nga ang mga tinutuyo, abi, maayo gids publiko kung magpapili bilang opisyal, abi. Doon nabudlayan pa magdalalaog, no? Kung dinto nga mga, way kung hambal nga nagapululong ko, subong pigaw kamuha, namin ko bla. May mga tao nga ang tinutuyo sa publiko, nami bla. Daw kabudlay pa magdaog. Anyways, salamat kay Attorney Cesar Viloria, no? Anytime ka natawag tayo sa for explanation, legality, and more regarding sa mga discussion naton di Attorney Viloria, all the time open ang iya sining line for us. Thank you, guys. Sige, las 9:04 na sa ato nga pagpangalagad. Pagbalik ta karon, check na to ng iban nga mga balita diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag try taman nga malambot karon patrol, no? Tingwaon ta nga makompleto ang detalye sining patay nga nasapwan dras Don Salvador Benedicto kahapon nga adlaw. Kag liwat preparar ang inyong mga cellphones. Pagbalik ko, another 500 pesos na naman ang ibugay ko sa inyo. Aksyon Hotline 2006. Christine Ricto, cancel ang barangay election action Bry. Waay ma'am. Ehimplo lang to, example lang to. Ruchel Fulgencio Susana, good morning Action Bry. Ga-monitor lang kami diri sa barangay Pandanon. Sige. Joseph Mungkal, siya daw naging kaklaro nga may kinawatay sa mga ahinsya kang gobyerno. Kinawatay walin sa una, sir. Kumbaga daw history na sa Pilipinas, gid. Inheritance. John Nathaniel Del Monte. Good morning, Action Radio. Pa-shout out sa Del Monte family sa Oriarte Subdivision, La Carlota, Siri, more power and Calgas. Araman si Michi Ann Di Manuel sang Bago City. Salamat. Si Christine, salamat git. Julius Camoro, taga Kambuhin, Kawayan, naga-monitor man. Rodora Shoko, good morning, Action Radio. Nag-greet sa aton. Wow. Kaedad ko ang Arba, watching from Hong Kong. 52. Elsa Rosales, naga-monitor man, kanagatamyaw sa aton. Salamat.
Dato Puti. Kurti man ni Dato Puti ang ngalan niya, no? Good morning, Aksyon Bryan. Listening from Barangay Nagasila, Carlota, Blanca Flor family. Si Nori Lynn Figueras rather. Happy 52nd, no? Sige. From Bago Talok. Salamat. Sebastian Ihertima. Morning, Aksyon Bryan. Monitor lang ko binalbagan si Boy Ihertima sang Barangay Progreso. Happy 52nd anniversary. Si Chudi Balangaw. Good AM, Aksyon Bryan. Kapamati kami live subong. Sher Marus. Bots ni Randy Pato. Okay. Salamat. Thank you, Gid. Kumusta dang si Sir 28? Mercy Palacios Relatos. Good AM, Sir Bry. Diri lang ako nabunot monitor diri sa Sumag. Milagros Cesar Alit naga-monitor man. Thank you gid sa pagtamyaw. Dante Navarrete Araman. Danica Coaching. Thank you gid. Josefina Loxin Hinirato. Good morning, Aksyon Bryan. Keep safe and happy 52nd anniversary. Thank you. Mike John Samolde Seva, naga-monitor man, no? Mabuhay Bacolod. Salamat, Aksyon Radio. Okay. Si Jenny Lingasa, ginatamyaw komande akong mga apo nga mga bataan from PLDT Baybay Silay City. Salamat kit. Si Alin Louis Himotia, good morning, Aksyon Bryan. Ga-monitor kami di sa Linawon, Kawayan. Tamyaw nilang Bacolod Pamilya Gidlayan na always nag-monitor sa inyo program. Stay safe and God bless. Salamat. Homa Lumina, Jovelyn Araman. Okay, sige. Salamat kit sa pag-monitor. Ang iban bi padalaman tadi be. Jin Oy si Sir Arjon Reyes Andumanan. Si Donnie Yen na Pusaga, naga-monitor man. Nagatamyaw sa aton halin iya sa La Castiliana, na. Thank you again. Ginagreet siya lang Pusaga kag Valente family. Ana sinuro ang kawatay sa gobyerno may mastermind. Mastermind. Moy Sismar Saligan Dumipig. Salamat gid. Assalamu alaikum, Aksyon Radio. Ano guro na? Guro happy anniversary, ano? Sige. Christine Ricto. Sige. Na-greet niya ko ng family niya. Ricto sa Punta Taytay. Si Marilo Kahilig, Imelda Hamilo Bangguanga. Naga-monitor man. Maing aga dakap. Salamat gid, no? Si Rochelle Fulgencio nabasa ko na sa DSB, ano? Madilaya Alib. Naga-monitor man diri sa East Homes 1 Subdivision, Barangay Stefania. Happy 52nd anniversary and God bless. Sige. Hil Javier Araman, naga-lantaw man. Si Erna Demi, sa Barangay 41. God bless ko na. Thank you, God, na. Arjon Reyes, Tamyaw Lihog Reyes family sa Cruising Ilog, Kalamay, Kanlamay. To my mama, Bukay, take care always. Salamat, Aksyon Bryan. No problem. Anytime, pamati lang mo na kang magpag-greet, no? Sige. Mapahuway-huway lang akon sining puwak. Mabalik ko dugay kompletohon ta, ha? Last 9 na.
Aksyon na, Philippine Standard Time las 9:21 na. Daligid lang, mga tag naman ta 500 pesos ni mga tiniyon. 500 pesos mga kaksyon. Sa anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po lahat. Kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginapot-tukot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Action Hotline. Okay, sige, ginalabot natin. Subong may aga lang kay Maria Hasmin Riales, naga-monitor. Erna Demi Araman, si Star Mayo, salamat gid. Connie Lapara, naga-monitor man, salamat gid. Ano? Si Garcia Carmi, Antipolo Rizal, salamat gid sa pag-monitor. Si Marks Bahita Araman, Len Bunda, thank you gid. Si Andy Sokita Tabiluna Araman, Amado Ladua Jr., salamat gid sa pag-monitor mga kaksyon. Sige, ari na sa aton sining linya mga kaksyon. Uy, Ariho. Hello, good morning. Hello. Uy, naputol. Tawagin ulit. Huwag mong putulin, sayang ang 500 pesos. Ano? Huwag mong putulin dyan. Sige, while contact kita liwat mga kaksyon. Good morning man kay Jocelyn Song Comedia, Mambulok, Barangay 10, Bacolod. Salamat gid. Si, okay. A good AM Action Bryan, happy anniversary Action Bryan. Amo gid na iya ang obra ka auditor, pangitaan niya gid kana iya sala. Kag it's up to it's up to you kung paano mo depensahan kag lubadon ang audit report nila.
Kay kung wala audit, laban, corruption, gid. We have on the line Yellow. Good morning. Hello. Hello, good morning. Ay, good morning. Oo. Sino sa linya naton? Kyle Marie. Kyle Marie. Apelyedo. Labanero. Labanero. Ay, hindi maghuya-huya. Apilang edad. 18. May nobyo na? Oo. ay inaiyaga pa no. Gid kabalo na si nanay mo, ha? Oo. Aba, okay, very good. Ano? Sa diin gani kag-start? Taga diin ka gani? Sa Mandalagan. Mandalagan. Kabalo kasi nung istorya si mo subong? Hindi. Ay, hindi. Ako na naman ugid eh. Gapamati ka Aksyon Radio, wala? Asa sa Facebook, Galantaw. Galanta. Bahaw, ti salamat. Giti ako si Aksyon Bryan Morden. Okay. Doon kagana ho, pag-ubugtaw? Ano? Sige. Daway sa gana mag-istorya. Anyway, congratulations. Salamat kag parayon sa pagpamati sa Aksyon Radio, ha? Oo. Hambala da mga tupad balay mo mati sa Aksyon Radio para magdaog 500 pesos. Salamat, Kyle Marie. Thank you. Good morning. No. Sige. Sige, okay na to. Kung akong patrol nga gawon ko, patrol si Rimat Tiniyon, congratulations. Ay, yara pa dagali. Sige, i-play na. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out nagbantayan nga manawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Hingagawon ko lang patrol. Ginpadulong ang Aksyon Eden Naboso ang pamilya sa tong nasapuan patay kahapon sa DSB. Anong istorya sang kabuhi sa tong victim? Aksyon Eden, good morning. Aksyon na Bryan na luyag magpa-investigar ang Iloy. Sining ni Rogelio sa Pilio, attended senior ni Banana na nasapuan sa Sitio Tuburan. Uy. Barangay Pandanon Banduas sa DSB kahapon in Lasanbray. So kay Elena Atender, ang muli siyang Iloy, na nabato na ko nila Lasanbray ang natabo mapagkapatay sa iyang bata. Kag wala man sila sang ideya kung sino ang may kaimuan sini sa kay Rogelio. Nga mahambal sila nga na mabaton na nila. Ano gina-expect na nila nga matabo ini Aksyon Eden? Meaning, may ideya sila kung anong problema sa anak nila. Hambal naman lang sa Subay kasi hindi na siya na gusto nga further investigation pa kasi wala man lang sila kung production by may matudlo. Kaya wala man sila galing nag-istoryahan na isang iyang bata. Ay, okay. Kaya wala gid siya nagkabalo action by kundi ini nagatrabaho, di ini subong nag-istar ang iya bata. Anong kalangitan-an sa iya bata? Kaya madugay na nga wala nakapauli sa ila. Pag wala man sila nag-istorya, bangod niya ang iya Iloy action by nagatiner man niya sa balay to nila sa may banwa sa Ibi Magalona. Bali apat ni sila ka mag-utod. Kamanghuran ini si Rogelio kag siya lang isa ang lalaki. Isa ako nagsunday, magkagtoda si Nanay Elena, maduaw sa iya mga asa-apuhan dira. Magkita sila ni Rogelio, nagadali. Garmi ko na bala nagadali ang sunday. Kaya pamangkot niya, hindi ka makatong istoryata. Balon lang siya kuno nga, hindi na malakat na ko, may amo pa ko niya mo to. Di, pamangkoton sa connection sunday nga, diin ka nagatrabaho. Na amo na bala kay sa Sunday ang Iloy bala nagapulo pa angga man nga mga kwartas sige nagaan sa kunoshin mga amo na bala Sunday ang kandidat yang basta di ka trabaho tiklo sabat na sa kanang Sunday nga dito basta mo na bala ka mga Sunday dito wala gid gala ni hay ni Hoy ang Iloy kung anong nagakatabo sa iya bata pero ginako sa iya nga Iloy nga since bata pa lang yung sa Action Bryan napabarkada na pag wala na gid namati isang saway bala sa iya si Action Bryan nga Iloy. So sa background pa lang dumabasa ta na pero hindi man gid deserving ang tao guro nga amon sila kung may problema sa galingon Action Eden mo na. Correct gid Action Bryan kaya dati wala man sa kabalo kung din subong nagatiner tong tani ang iya nga bata kay
sa ulunhan lang nila gawa ara to on Aksyon Bray ang iya sini anay live-in partner may bata to sila nga 3 years old. Ay. Amo lang ng rason niya nga gakadto dira sa may barangay 14 para magdulong sang sustento sang iya sini nga bata. I see. Kasi wala naman na sundin. Naman ko tapos palibot, titikit laman sa balay. Kung ano pang kilala, pala nila Aksyon Bray. Na grabe, ako ro kabuot kay JR, na JR ang tawag nila Aksyon Bray. Oy. Kit ako ro gani nagapanglibre na da sa ila sang pagkaon, kung may ara. Tag kabuot laman ko Aksyon Bray, wala man bala turo gamo. Aha. Pinakibot yung sila tanan sa napabo man. Reaction Bray, ang tawag sa pabahayat, sa iyo sining iloy. Sige na lang, Aksyon Eden, ano? Basta ang explanation mo, amo na tong ginhambal niya. Amo na to. Aksyon Bray, kito nag-ambal gid ang iloy nga do wala naman gid sila pagamo pa, wala naman lang gid investigasyon. Ang pamangko sa kaniya Aksyon Bray ko anong pakabay niya sa kapulisan diya pa niya wala na lang ma'am. Wala na lang. Masubo pero tianhon muna yung sa may kakulangan lang ang communication and relationship bala sang family among ning matabo pila kadlaw Aksyon Eden, no? Correct Aksyon Bray, dapat yan importante kita constant communication kaya mag-iloy sila pero wala ka palo. Buhay ka balo. Kung diin nagtatrabaho, amo nag-Aksyon Bray, pero kung iba ni makabati sa ila istorya, i-judge naman na ang iloy. Yes. Ang balo naman, ano ka klase niya iloy, hindi mo nakakabalo hindi ng bata mo. Amo naman ang Aksyon Bray. Gani kaya wala kung kita kabalo sa other circumstances pag sa ilang sininga pamilya. May araman sang gusto nila taguon nga mga kahilabos kabuhi lang nga hindi na dapat maghilabot pa Aksyon Eden, ano? Yes, give Aksyon Bray. Sige, salamat Aksyon Eden. Balita halin sa patrol, ang ka-action reaction, Ida Naboto. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat patrol sa pagpadulong sa puloy-an sang ining pamilya. Tiyan mo na ang ilaw sining statement, ginarespeto na ton ina. Sila mismo ay nagana magpangita pa hustisya, tiyanon mo na karon. Way nakita oras sa ngalan sang regular nga anchorman. Aksyon Artay Hupon ini sa Aksyon Bryan Morden nagapasalamat gid. Maghilibati kita karon sa Aksyon Firing Line sa gabi sa mga dugang pagid nga mga exciting nga mga balita, mga ka-aksyon. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good morning. God bless. Aksyon Radio. Si Dr. Manfred Marpa.